malala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! O ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo neneng, nagbigay pasakit. Ay, gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo neneng, nagbigay pasakit. Ay, gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. Welcome naman mga kabyanan diri sa palatuntunan harana Bombo harana kag iban pa. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan nga nagadulong sa inyo sang kalingawan
sa tagsa ka Domingo sang gabi. No, kag magadulot sa inyo sa mga matahom nga mga ambahanon pangharana. Kag may kagayunan man kamo nga mag-request sang inyo paborito nga mga ambahanon. No, kag ina mga pangharana nga mga ambahanon, diri ninyo mabatian subong sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Di sa aton nga mga maukod nga tagpalamati, ready na kamo dira, preparado na ang tanan. May ara na kita sang preparasyon. Nakapanyapon na, nakahikot na sang inyo tagsa ka mga hilikoton. Tanaw na ton abi kon okay na ang tanan daw kag kon ang aton yang nga mga cellphone dira may mga load na, may mga data na gamuna, may ang internet connection okay na, baskog na. Ang wala sang kunway nagalantaw sa YouTube channel, basi sa transistor radio okay na, no? Way na sang problema. Ang ini nga palatuntunan banwa makita kay mabatian pagi sa YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Kag wala kita karon sa Facebook, no? Bumulito, no? Wala kita sang Facebook sa subong. Ti sa mga gusto maglantaw sa sini nga palatuntunan, makadto lang kamo sa YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod kay aton ina nga kay para nga kung may ara kamo sang mga mensahe kag may ara kamo sang mga gusto i-request, no, pwede nyo lang masulat kag ipadala diri sa comment section sang YouTube channel, no, sang Bumbo Radio Bacolod. Sa gyapon, sa liwat, ang inyong alagad sa kainginan, ini si Bumbo Daniel Lecciones, magalingaw sa inyo, tubtub sa tagna nga alas 9 sa gabi. Kag magpakigupod sa inyo nga pagpanyapon subong. Samtang nagapanyapon kamo dira, lingawon kamo namon, no, pagi sa pagpatukar, kag pagpabati sa mga matahom nga mga ambahanon. Okay. Sige, sa subong unahon naton banwa ang pangimbukada nga lalantunon sa sini nga kagabihon para pagabuksan ninyo ang bintana sa akon nga pagharana, no? Mining subong nga panahon kay ako yang nagharana sa inyo ari diri, ara man kamo dira, pero do kangay lang ara ko nagatamwa sa inyo bintana kay makita ninyo kusubong mo, no? Ako ang nagapangharana sa moderno nga panahon. Sa una yan, madalang gitara to kung magkantugin dyan sa balay, kag kung gisa, haboy, hining basyahan ka pa sa kung ano dira. kung hindi ka na kursunadahan na sang ginaranahan, pero kung kursunada ka sang, kung daw okay ka man, nga daw medyo mayo man ang formada, guwapohon man, aba, daw nanamitan, way pagani ka, tunga-tunga, bumulito kuno sa kanta, gabukas ang bitana, ginapasulod na dayon mo. Pero kung hindi ganit type, ay, pagkadugay-dugay do may ginbuyan nga ido kang nagalagas sa nagarana. Pero maini subong kay bisan hindi nyo ko type, kay ari ko din. Hindi nyo ko yamala palagas ang ido. Pero hindi, hindi bla. Okay. Sa sino yung mga tinuon banwa, pang ibukada naton nga lalantonon, kabay pa nga pagabuksan nyo din ang inyong mga bintana dira. Kag maglantaw ka mo diri sa YouTube channel, sa Bumbo Radio Bacolod, ari ang ambanon, balod sa baybayon. Sa baybayon, nagatapya sa aton, sakit sining bato, nagakahinon-anon, hindi mo pala hintay, na ang pagkungaman, na ay ang balon at baybayon. Isulat mo na hintay ang buong mo, sa balas at tinilan, sining bato. Akon nga ginaulan, sing walay pagkataka, ang mahal mo nga saban sa santupa. O sa salupa, o sa salupa, di mo ba't yagon, tagoy
Okay, pang imbukada nga lalantunon, pangharana para gid sa inyo tanan. Ang mga bintana nila ba nag-abri na dayon? Okay na ba kanami lang sang aton yang nga pagharana subong nga gabi ba? No? Ati padayuron ta pani sigihon tani kaya hasta pakita sa tagna nga alas 9 sa gabi. Samtang nagapanyapon kamo dira, wa gid problema kay mabatian man gyapon ang ining mga harana nga ginadulot naton sa inyo tagsa ka panimalay. Kag samtang nga nagadigamong iba nagaluto pa lang sa pala niya punon. No, kanamit sa ilang masudan. Tanan nga sudan namit bisan ano man ang ginaluto nyo sudan namit na. Makabusog man nagyapon. 5 minutos ang nakaligadstag ng alas 7. Tanaw na to nabi sa aton nga YouTube channel. Kung ano na ang mga mensahe diri, no? Siling ni Gian, siling niya, maayong gabi bumbudan, ginatamyaw ko ang nanay ko nga si Elsa Arsenas sa Barangay Maaw, Bago City. Pa-request siya paborito nga kanta Mutya Sang Kasakit. Bumbulito daw, wala ko di sa listahan ko, Mutya Sang Kasakit. Basi, pwede mo na maprikurar ang Mutya Sang Kasakit. Ruel Alpas, siya good PM bumbudan. Ginatamyaw ko gali ang akon mabuot nga nubya. Susmita May Kibiti. Sang sityo Bukalan, Barangay Ismila, Carluta City, kag ma-request ko tani sang ambanon nga kuring ni Nining. At kuring ni Nining, ari di, may kuring ko diri. Oh, kuring ni Nining. Okay. Din pagid, nagdulubli, nagtripli, nagquadrupli ang mensahe diri ni Gian. Ari ay pusong wagi. Ba, amo ning maayo ya, pusong wagi. No? Kinalan, pusong wagi lang pirmi Good evening, Bumbudan. Mayong gabi man, pusong wagi. Hindi ya pusong sawi. Hindi, pusong wagi. Mayong gabi lang na sa kay pusong wagi. Mayong gabi, Bumbu Harana kang iban pa. Mayong gabi, Bumbudan from Iloni Ivan Akul, Kanyada. Ari pagid, good evening, Bumbudan. Request ko, it's hard to forget. Ari lang kabidi sa Central Hawaiian. Nagapamati isang Bumbu Harana. Salamat, Bumbudan. From Anisita Gamboa. Okay. Sige. Amo na ang kananay ang initial nga mga greetings kag request sa aton mga maukod nga taga Palamati diri sa palatuntunan Bumbu Harana kag iban pa. Damo na sila ba? Damo na sila subong ba? No, nagapinunsok-punsok na. Makita sa aton nga YouTube channel naga inabot nga mga kag nagatinamo sa ila bintana nga mga ginapangharanahan naton subong nga gabi. This time mga kabayan, ang ambanon nga Mutya Sang Kasakit. Tuganon sa buhat, tugaling butigon. Maluid kagalising tagi puso ko. Ang akong pag-amlig madugay hingation sa isa ka pisok. Nadula gilayon, diin ng matamis mga ginpanugan. Labas pagkaayo sa panunduman, sa hinali lamang imugin kalimtan mutya sang kasakit. Ako nalikupan, bagay sining sulat bisi-bisiun ko. Gisiun sunubun upod sang litrato.
Agud malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgo. Pananglit dampulang ini nga istorya, dili ko na gusto nga matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas sa tagi pusoon. Bagay sining sulat, gisi-gisiun ko. Gisiun sunogun upod sang litrato. Agud malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang na isa kadamgo. Agud malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgo. Nang bilangon ko na lang isa kadamgo, suno sa kay Virgilio Pirot ang iya nga mga kasakit kag mga kapaslawan sa paghigugma. Tinag-compose siya sang kanta nga may tigulo mutya sang kasakit. Natikon ang iya kanta mutya sang kasakit, si Virgilio Pirot naman siya ang hari sang palaoy-laoy. Si hari sang palaoy-laoy. Bumbulito. Pero tingin siya magpaloy-laoy sang kanta, no? Doon naganguy-nguy, no? Doon naganguy-nguy siya. Mayo. Pangharanagid. Pangharanagid banwa. Sa mga wala pa dira maglantaw sa YouTube channel, basi kag mag-request, ingagaw na kamo, no? Kay samtang temprano pa ang kalibutan. Samtang alas 7 pa lang, kay dugay-dugay, hindi na tumapaktan alas 9 na gali. This time mga kaibigan, ang may nag-request kay gina, Virgilio Pirot yapon, basta rana gani dahog ang Virgilio Pirot. Daw mo ni ang pirmi gina request mga kabyanan. Di karon dugay-dugayo coming up next is coming up next ang ambanon nga may tigulo kuring, no? Kuring ninining. Nag-uso subong ang mga kuring, bukadamo na sa naga-breeding sang kuring subong, no? Kagdamo nami sa mga rasa sang kuring, mga Persian, may ara sang Himalayan, may ara sang Siamese, o kag ano pa gitong iban, ang kalain lang galing ang kuring ang kuano, ang ano gani ng kuring gani nga wala sang blahibo gani, Egyptian. Egyptian. Ayo. Sige. Kalain gurong kuring yang wala sang balahibo, no? Karon dugay-dugay ipabati naton sa inyo banwa ang ambanon nga may tigulo kuring ni Nining. Pero manamyaw ko anaya. No, good evening Bumbudan, siling ni Oliver Mondiha. Si ilo ni Yvonne Acol Kanyada siya. Shout out Sir Dan para kay Hire 65 alias Tutongski. Wow. Hire 65 galit ni si Tutongski. Ang tawag ko na siya Tutunggot. Hire 65 si Tutunggot alias Tutongski. Ari ay Chris Nol Ayo. Early ako para manood lang ito ng radyo. Ay, grabe, Chris.
No, sus temprano ka pa kay para nga maglantaw lang di sa radyo. Ayos Ayos ka bata. Ari pagid ginagreet ko ako lula nga si Elsa Arsinas sang Barangay Maaw, Bago City, maayong gabida sa ila tanan kag sa akon tita nga si Grace Villarreyes. Pa-request kanta nga It's Hard to Forget. Salamat gid from Christine Arsenas. Din paginto. Si good evening Bumbudan, Liog ko Tamyaw family Bubot. Bakaw ko sa bana ko Roy Bubot kay Tatay Virgilio, Nanay Aling kag kumpare ko Juar. Request kami barumbado. Salamat from Pandisal si ako. Wow. Pandisal si ako ha. Wow, silin ni Lydia Orbista, silin ni Lydia Orbista Bumbulit. Siya. Ay, here na, Bumbudan. Arin ako, Bumbudan. Ako sa aton pa. Ay, here na, Bumbudan. May YouTube na, may radyo pa, Bumbudan. Abaw, kumplito ba? May radyo na, may YouTube pa ba? Good evening, Idol. Pwede pa request ang mabugnaw ang lasang. O, ipalista ko na nakadansa kay Bumbulito. Bumbulits, mabugnaw ko no ang lasang. No, ilista na nakadaan no. Pa-shoutout na lang sa family Orbista kag goodies. Mayong gabi Bumbudan kag mayong gabi man sa mga nagapamati sa Barangay Mailom, Bago City. Request ko tani istambay. Iya ni ulihing tubo o istambay pagid no, ilista ta na lang ada ng istambay. No, ipanglista ta kay basi malipatan naton ko ako di lang akon nga magic nga kuan ariyo. Ilista ko lang kung kisa nagkakalipatan ko may laki may papel ko di istambay istambay, okay? May ara na istambay na lista ko na kay basi malipatan ni Lito pareho kami edad mo. Si Lito 124 ako 125 na. 125 years old sang nagligad ng February 19. Nikki Mariano siya may gabi Bumbudan kag mayong gabi iman sa nagapamati. Okay, maning request niya istambay. Course Kuragin Sataw. Siya good evening Bumbudan. Nari naman kami ni Tatay Cap William, Nanay Nilya Banako, Sandro Tioy Ruming nung Cesar kag tanan nga nagapamati di sa Zone 3 pulupantan request ko, babe. May man si Course Kuragin Sataw, hindi niya malipatan niya nga tatay nga si Cap William kag nanay niya kag ang nanay nga si Nilya no, bana niya no. Kada Domingo ginatamyaw niya ginaya mo. Okay. Sige, this time ano to ganing sunod nga ipabati ko sa inyo? Kita nyo na nalipatan ko naman. Ano to gani? Ano to? Ako ring ninining. Karon lang to ulito ang ano ganito. Ang ipalista ko. Karon lang to diri ko na isa kuring ninining ginasunlog ko lang sila nga nalipatan kong kuring ninining. Ari di ko kuring ninining wario. Sige abe. Nan. Mabuot nga ko rin, kalipay ninining, happy sila sa bidingin. Sampisa ka adlaw nga Sabado, naglakat ang kuring, nagkadto sa disco, nagsunggod kay nining, mabuot nga ko rin, tungod lamang sa kay apil. Wala sing kalipay, halos manginaon. Sa adlaw kagabi, kuring ginahandong, pirmi lang ga konsumisyon. Sa pihak nga bahin, subok man ang kuring. Wala sing kalipay, kung wala sinining. Abang kay anhon niya, ara iya galing. Pinpin di sara, pindi almasining. Nagligat ang oras, adlaw sinimana, damok-damok tawo, pasyar sa may plaza, dito man sinining, kay masinulupon, dito man ang kuring kasikungkong.
story nga may happy ending. History nga may happy ending kay balo ko mo banwa ang kuring nga sungguranon gimanggali mo. Naibaluan ko lang nga sungguranon ang kuring. Sugod nga nagsagod kami sang kuring, no? Sa balay ang kuring namon 5 ka bilog. Sa 5 ka kuring, 3 diri ang 2 ang Bisaya, isa ang daw bulo Bisaya man pero hindi man Bisaya, kag 2 ka dirasa Bumbulito. Ang isa Persian, kag ang isa ining Himalayan Siamese, no, kombinasyon. Kada kuring may lain pamatasan, pero may arang iya kuring nga sungguranon. Tod na ga sungod-sungod kapin pa kun daw may ara bago naman abi nga kuring nga gin adoptar ka kun ano man nga sapat dira kada mo naman ibo ginadulo da pulay. Ay ga ka panunggod. Ga palayo hindi bag palapit sa imong kuring. Kung gisa ka kadula, no, ga kadula mabalik na kun daw ginagutom na mabayo pagkaon. Tunto gini mga kuring, no. Pero sa ambanon ni Virilio Pirot, kuring ni Nining, daw insakto giban, kaya sunggod-sunggod giman ang kuring. Kag kung ikaw may kuring, kag nagsunggod si mong kuring, tapos nasubuan ka kayo ay na nagpuli mo nga kuring. Ang kuring to nga nagpalagyo nga nagsunggod, nasubuan man. balaan gini ko ano, ni Virilio Pirot ang istorya sang kuring, no, damo iniguro si Virilio Pirot sang kuring mo. Ginapuhap ni Virilio Pirot ang kuan mo ang kuring. Mamo na balaan niya na yang kuring. Kuring ni Nining. 21 minutos na kaligid sa tagna alas 7. Patamyaw man sa family Ginsataw, ilabi na sa kay Tatay Bilar, Nanay Lita, Ana Melissa sang Ana Melissa ng Annabel, Liberty kag Novi kag tanan nga nagapamati sa Yakan Gimaras. Requesto nila Kantilay. Okay, ilista ko na digan Kantilay. Okay, basi malipatan ko naman karon. Si Rax Brax. Mayang gabi bumbudan, tabiyaw ko ako nasawa si Juliet sa Makati City. Request bumbudan, Kampo ni Ladyo. May-ari ko diya Kampo ni Ladyo, no? Din pagid. Good evening bumbudan, ma-request ko tani kuring ni Nining. Okay na-play ko na Candelaria Impalmado. Ginatabiyaw ko ang akon, hinablos ka si Luana Torres sa Barangay Baobago City from Christine Arsenas. Good evening bumbudan, request ko Dandansoy kag Pispis Kabukaw. Favorite ni Tita Missing, Vanji to Arnel, Nining kag GR. Thank you. Okay, from Arlene Sulatra. Okay? Mabugnaw ang talon to Bumbulito, no? Mabugnaw ang talon, Anay Be? Mabugnawang talong oras kahapunan. Ang silak sa adlaw daw dili kita. Ang dahon sang kahoy kun huyok-huyok ko. Ginabilang ko lang, ginabilang ko lang isang bukay ko. Tumangla sa langit, damdaman ay ako. Yari nagkahigit orason ko. Kung wala ka lang ikay sa akong magdisgo.
at lang ko'y pangkutanong. Unang akong sulat, di mo nga napatong. Dugay na nga adlaw, inhulog sa puson. Wala sing notisya, wala sing notisya, umabot sa akin. Ako ang naglakad, lang ko'y pangkutanong. Kulang akong sulat, di mo nga napatong. Dugay na nga adlaw, inhulog sa puson. Wala sing notisya, wala sing notisya, umabot sa ako. Okay, amo to siya mabugnaw ang talo, no? Mabugnaw ang talo. Nagdulong sa oras 27 minutos na kaligad sa taknang alas 7. Dason naton nga ipabati sa inyo ang ambanon nga It's Hard to Forget. Pasunuron ta lang ni, no? May harap pa gali barumbado. Ang barumbado karon dugay-dugay, no? Kay para nga hindi sige-sige ang Virgilio Pirot. Para nga may araman sang variation nga lain naman nga singer. No? Okay. Sige, balikan nato nabi ang pila ka mga talamyawo naton. Siling ni Candelaria Impalmado. Liog tamyaw sa pamilya Impalmado, Intrina kag Malayas family sa Villa Angeles. Kag good evening mumudan patamyaw sa lula ko nga si Nanay Ninfa Plasencia. Kasang barangay Ayungon, Valladolid, maparequest siya sang paborito yang dandansoy. Sige, karon dugay-dugay, no? Kay may mga request man nga iban ganing dandansoy man. Good evening mumudan, ginatamyaw ko si Nanay nga pamupo mais. Tigabi naman ni pamupo. Nagapamupo siya guro mais kigina, no? Sang timpano pa. Kag pa-request dayon tigkiriwi. No, tingkiliwi. Bao kay Virilio Pirot Yapon. Tingkiliwi. Ilista ta, kay para hindi malipatan. Ari pagid. Ang request nga barumbado karon dugay-dugay. Bumudang request ko nga barumbado. Okay karon dugay-dugay. No, i-play ta ng barumbado kay pagkadason pagkatapos ang It's Hard to Forget. Amo na ng barumbado. This time ang ambanon nga may tigulo It's Hard to Forget. So much, ikaw akong pinalanga. You're the only one sa dughan ko kapag nag-iyak. I miss you so kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. Promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pag-aunungan. Where are you now? Nga ako kintalikdan. You left me alone, anugid ang kabangdanan. Sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget.
Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. It's hard to forget. 32 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 7. Karon ko lang dugay-dugay naman sumpunan ang aton nga mga pagpanamyaw. Kay parang mapaigo nato ng aton nga oras sa pagplay sa inyo sining pang request nga mga kanta, mga ambahanon. Kay may ara pa to request gina barumbado. No, isunod nato ang barumbado kag pagkatapos istambay bumbulito, no? Palikod na karon sa istambay. Okay. Sige, this time mga kabayanan, bago lang nyo nabatian ang It's Hard to Forget, this time, ang ambanon nyo may tigulo. Okay, okay na kamo na ha. Nakasulod na manggilitan no, sa inyo tag sa kapuluyan sa tun nga pagharana subong. Okay, timayo na kay nakaplastado ng tanan. Ari naman ang isa pa kaambanon nga may tigulo banwa nga barumbado. Ako ang gimbumag sa kalibutan, ilusay lang kalisod kung ako maaguman. Sari-sari nga bisyo ang ako nasudlan, sangit sang pagkakayat sang akong ginikanan. Si nanay, si tatay mo sa kukunin, ang tila negosyo ang ginapalabi. Halos adlaw-adlaw nasunsun ang pagbiyahe, ang ila pagpalangga wala ko mabatiyagi. Diri ko kag natun-an ang bisyo, sinihan kag bitahan ang ginabalik-balik ko. May makadto sa diskuhan, upod sa mga amigo, dili gid mapaiway ang pagkabarumbado. Pati na ang pagtuon ko gipasitaan, ay ang huna-huna ko sa sinihan kag bitahan. Labi na kung nakita ko ang huplas nga larawan, daw dili gid mapanas sa akon panumduman. Sang ako ang hantong nangalalaki, tinubuan sang luyag sa isa ka babayi. Wala gid makasalir ang akong mga diskarte, kay ang iya mga Ingles dili ako kaintindi. Diri ko kag natuit ang nan, nga ang pag-eskwela dili dapat pasipadaan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Sa karon ako na ang nasandan, nga ako man lang gali ang may kasaypanan. Kay ang paghimakas sang
Okay, hiyas nga bahandi nga labaw pa sa Bulawan ang kinaalam, no? Amo ni kanta sa amo ni ang kaundan sa ambahanon nga Barumbado. 37 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 7 sa gabi. Mga kabumbo, ari naman ang isunod na lang ni dayon ang ambahanon nga may tigulo istambay. Uling tubo ni nung istambay. O sige abi, ambahanon nga istambay. Wo istambay, dili mangitag away. Wo istambay, kalinaw among kalipay. Sa akong pag-istambay, sa syudad sa Dumaguete, mudugtog mo kanta mo gitara, Taroto taron makikigala. Sa akong paglatagaw, mukaon og singkong lugaw. Dili manggod ambisyoso, nga mangita pa og adobo. Wo istambay, dili mangita gaway. Wo istambay, kalinaw among kalipay. Sayaw aron way mahan. Oh, istambay, amot ikaway kaway. Sa akong pag-istambay, diri sa dalan ilang agian. Hila kong gikatawan, kay kuno walay giiskwelahan. Sa akong kalaagan, sa silingan mapuntagan. Tapagan galing sa ginikanan, pero ang bisyo maoy matuman. Wo istambay, dili mangitag away. Wo istambay, kalinaw among kalipay. Wo istambay, sayaw aron way mahal. Wo istambay, amot ikaway-kaway. Apan ngano ka, kini ang palad ko. Wala lang sila masayo sa akong kalisod. Kinabuhin istambay, itawon makalay. Kinabuhin istambay, iliun ta dili ngitag away. Oh, istambay, kalinaw among kalipay. Sa akong pag-istambay, ang sigarilyo nalay kalipay. Hawid-hawiran o manila-dilaan, aron problema makalimtan. Makainom lang kamay, ang katulog kahamog gaway. Dili na madistorbo, hindi ka ugma balik sa ono. Oh, istambay, dili mangitag away. Oh, istambay, kalinaw among kalipay. Oh, istambay, sayaw aron way mamay. Oh, istambay, kamot ikaway-kaway. Oh, istambay, istambay, istambay. Oh, istambay, istambay.
Okay, standby. Hindi magpangita sang away, ulo standby lang, magkaway-kaway. 42 minutos na kaligad sa tagdang alas 7. Ari pagid ang mga talamyaw naton, baw kadamo sila. Good evening Bombodan. Nakapanyapo na ang ibang tanga mga amigo kag nakaplastar naman, no? Sila nga mga plungkuan with matching ilimnon kag pulutan. Dito mayo lang sa inyo daya kay may ilimnon kag pulutan. Mayo lang nga pamati sila ni Mr. Alan Aldo, si Ramon Salara, Bibi Orencio, kag Richard Azucena, kaasang Cane Town, Victoria City. Amo man si diri sa Banago si ilan ni Carlos Bartulo, si Jomar Riluya, si Noe Nipangi, Phoebe Nipangi, Vicente Nipangi Jr., kag Captain Norberto Nipangi, kag labi na gidra sa barangay Ayungon, Valladolid. Sa ilan ni Pari Roger, kag Marie Rina Agravante, kag sa ilang mga kabataan kag mga abyan, nagpapatigid subong happy Sunday sa inyo tanan from Uloy Nipangi. Okay. Sige. Ang amon song request amo ang Soldier of Fortune. Hindi ta na ma-play kay basta mga amon ang mga ambanon. May copyright na siya. Hindi na siya gina-allow nga i-play na tundri basta-basta. Good evening. Bumbudan pwede matud nila from Val Yanga. Okay, sige. Karon dugay-dugay i-try naton, no? Sa aton abing YouTube channel, tanaw naton. Bumudan idol ka ni nanay kag tatay, always kami nagapamati simo gitara sa bumbo kag bumboharana kag iban pa. Kung hindi Facebook Live sa YouTube. Kung nagalantaw tapos mati pagid sa radyo, baw grabe. No? Hindi kita si makasalbar kay sa radyo kay sa YouTube. May gabi bumbudan ginatamyan namon di si Lolo Kid sang singkang gapamati gid subong sang harana sa si Elmo, ang pinalangga nga apo ni Duday. Sige. Ayos, Luisa Canto. Ano pa gito ang request kay gina? Bago lang gin tatuan naton i-standby, no? Okay, this time makabiyanan ang gin request nga ambanon nga gin compose ni Cesar Barreta kag siya man nagkanta. Ang ambanon yung may tigulo, Babe. Sang una ko pa lang ikaw makita, babes ako sa imo may luyan na. Bisan madamo pang mga istorya, nga ikaw may ara pang iban nga palang ka. Kag ako wala gidlang magapati, wala man lang ako sang nakita. Isa kagabi nga ikaw wala, gali may kaupod ka namang iba. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang ihong maon mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. Ginpilit ko nga ikaw ang kalingan, ginpilit ko bisan masakit sa dukhan. Apang sang ikaw nagpalaki, ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nabatyagan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo.
pagpati ko tanan kamatuoran, kaliyang kong mamulahugin lang. O bebs, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higugmaon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan na. O bebsan o kapapagabag mo, o bebsan o mo pa inimahimo. Ginhaboy mo lang ang tanan mo mga pangako, kanugon lang sa mga ginhandong ko. Pinpilit ko nga ikaw ang kalimtan, pinpilit ko bisan masakit sa dukha, apang sang ikaw nagpalapit. Ang gugma ko sa imo liwan ka nagbalik, nahibalaan ko nga wala kagitsang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halong. Ang pagpati ko tanan kamatuoran, kaliyang gumamulahugin lang. O bebs, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higugmaon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan lang. O bebsan o kapamagabako, o bebsan o mo pa inimahimo. Ginhaboy mo lang ang tanan mo mga pangako, kanugon lang sa mga ginhandong ko, kanugon lang sa mga ginhandong ko, kanugon lang sa mga ginhandong ko. Okay, babe. No, gagi na kanta ni Cesar Barreta. Good evening, bumudang. Ginatamiyaw ko diri sa balay sila. Nanay, dondon kag sweetheart ko. Request ko, pag-ibig ko sa'yo ay totoo. Guwapo gali si Ibo Bumbudan. Siling ni Bilya Kabihagan. Salamat. Dumay man na ni Bumbulito. May mga mamo na, no? Malipay ka man. Good evening, Bumbudan. Hindi kumpleto ang araw ko kung di ako makapakinig sa Bumbo Harana kang iban pa. Halin sa kay Oliver Mundiha. Ang paupirti pag hindi habilidad ba? Di subong kumpleto na no? Okay. Halin nakapamati ka na sa Bumbo Harana kang iban pa. Bumbudan, ginatamyaw ko ang akon mga paryente sa Komunal San Isidro Aruroy Masbate, Pamilya Bartulo, kag sa akon amay kag iloy nga Samson kag Gloria mayo lang pagpaminaw sa Bumbo Radio da. Okay, halin sa kay Erikson Bertoldo, no, akon to antong hambal ko gina Bartulo Bertoldo. Okay, sige. Pamilya Bertoldo da sa sa Masbate. Labot ang atong signal na sa Masbate, no? Pero wala mang problema kay galantaw sila sa YouTube channel. Good evening, Bumudan. Avid listener mo gid kami. Amuman ang akong bata nga si Willie Ray Gasindo. God bless, Bumudan. Halin kay Esther Gasindo sang Tiling, Kawayan. Sige.
Good evening bumudan, ginatamyaw ko lang gali ang family Gador sang Bago City, family Atundukan sang Anilaw, Iloilo, family Zerodo, at family Donasco from Rini Atundukan and Peter Atundukan. Okay, sige. Babe, tapos na ang babe. Palihog ko dayon bumbulito sang kantilay, no, kung may ara kada kantilay, pero i-play ko anay ang ginapaman gin request nga ambahanon nga may tigulo dandansoy, no? Pagkatapos ang dandansoy banwa, iga pabati ko sa inyo ang ambahanon nga kantilay. Kantilay, bata ni Binancio, daw na iyag ya ni Virilio Pirot. Ari anay ang ambahanon nga dandansoy. Gin kanta ni Lolita Carbon sa grupo nga Asin. Okay, daligin lang. Daway pag ganito matapos ang isa kag ina to. Tapos ang tanay. Okay. Uy, daw ano tawag sini? Daw bisyo ang akon nga kwan. Ari abi ang dandansoy abi. Okay. Ara na. Okay, Lolita Carbon. And Dandansoy, kayaan na ikaw pauli ako sa payaw. Ugali kung ikaw hilawon ang payaw, di mo lang nantawon. Dandansoy, kung imo apaso, bisan tubig di magparo. Ugali, kung ikaw uhabon, sa dalan magbubun-bubun. Panyo mo, kagining panyo ko, kisi-kisi kay tambihon ko, ugali kung makasilo, bana ko ikaw, asawa mo ako. Dandansoy, bayan ka ikaw, pauli ako sa payaw. Ugali kung ikaw idlawon, ang bayaw di mo lang nagtawon. Buka namin man sa tigog ni Kwan ba ni Lolita Carbon ba daw maluyag man ko siya eh. Okay. Good evening bumudan, ginatamyaw ko amon mama kag papa nga gapamati sa live mo subong. Si Rene Salmayor kag Nancy Salmayor, avilis na gid na sila. Bumbudan, madamog nga salamat from Rincy May Salmayor. Good evening bumudan, uli ako sa Antique para sa akon bana. Si Rolando Vicino kag sa amigo ya nga si Boy Trias dito sa Purok Riverside Barangay Bata. So ang iyang request is mauli sa Antique, no? Mauli sa Antique. Okay. Sige. 4 minutos na nabiling kamagandaan kita sa tagnang alas 8. Mayroon na kita da sa Kantilay.
o kantilay. Ari na ang ambanon nga kantilay. Kantilay pagkain binansyo, nagaguyod sa bao, may sibat nga tubo. Iyak kinapasan, kinakuwang-kuwang. Ubay man ang bao, ubay man ang halo, kinkalko ang ulo. O kantilay, sa puno sang bugnay, may nagkakabit-kabit. May nagkakabit-kabit, mga tulo na kuwit. Lulong sa kalisod, lulong sa kasakit. Wirdas ang gitara, nahusag sang pilit. Wirdas ang gitara, sa may beauty parlor. Nan, amoy ato mga kabyanan ng ambanon nga may tigulo kantilay. Nadala sa pang puno sang bugnay. May nagkakabit-kabit ko do bumulito sa puno sang bugnay. Nagkakabit-kabit nga mga kululaknit. Oh, dala sa pa. Ayo, pati kululaknit nga nagapaymoyong nadala sa pa sa kanta nga kantilay. Sige. Sa aton nga pagpanumbalik banwa, igapabati nato ng ambanon sa gyapon nga ginkumpos ni Virgilio Pirot, ang ambanon nga may tigulo Kampo ni Ladyo. Pagkaligid lamang sa pinaka-importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas, mataas sa gihapon. Radyo Bacolod. Paradyo Bumbo. Pabalik mga kabanan sa ito ng pagpangalaga diri sa Platuntunan, Bumbo Harana kag iban pa 10 minutos na nakaligad sa tagnang alas 8. Kag padayon kita no sa aton nga paglingaw sa inyo. Samtang ala kabuda siyo tag sa mga puluyan. Ang aton nga pagigupod sa tanan nagapadayon. Ara pa kamuda. Wala pa natulugan. This time mga kabanan, igapabati nato ng abanon nga may tigulo, Kampo ni Ladyo. Sa higad sang sapa, sa kampo ni Ladyo, may turiting manok nga ginaarado. Inali pumalapit, isang ulitaw, nangahas magsulat, sang kamot yang tuo. Dinikta sang apa, sinulat sang kumpol, binasa sang bulat, namati ang bungol, testigos ang bugtong, sa pagkamatuod, naakig ang lupog, kay dili katindog. Kinuha ang gitara, kag magkinalipay, kinuskus ang tingkaw, ang tarso nagbagay, umabot ang sungi, kinantahan lulay, ang bugtot kag piyang, amo ang nagsabay. Kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan.
ngayara ka sa salmunan, gintigay sa tersyuhan, gugmata sa raynahan, kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ako. Dugangan paman gani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magising. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon. Anhon kay swerte na ko. Amo na iyang nga swerte, no? Puro may disability nga pamilya siya ng pangasawa. Okay, pero swerte, pilit niya nga antuson, ano niya kay amo na iyang swerte, no? Okay, sige. Din pagito ang aton nga mga talamyawon. Karon dugay-dugay, no? Balikan naton aton nga mga talamyawon kag mga request. 14 minutos na nakaligad sa tagna nga lasa 8. Basi may tigkiliwi kada bumbulito, no? Liw ko na sa tigkiliwi kay pagkatapos sining mauli sa antiki, ipabati naton ang ambahanon sa gyapon ni Virgilio Pirot nga may tigulo tigkiliwi. Pero now naton na ini ang kanta nga may tigulo mauli gid ako sa antiki. Sa maraya ka eskwela, malawid rin nga sa maraya nag-aumpra. Galakas kang oras sa kanahigayon, sa masiag nga palibot magamo nga sitwasyon. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, hay nahilaw rin gitaken magturog sa balay. Ay kahiritlaw ang isda nga labas, ang linakwahan ka, linak ka nga lawas. Sus kahiritlaw, pandi kag sirikwelas, ang atis kag kamunsil, singkamas kag payabas. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, hay nahitlaw ang gitaken ang rahat sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa akin pagpanaw, madara ang mga butang nga nagapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa akin paglagaw, mapalong nagpagpalang ka, nagapagbuhin kang kamingaw. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa
nahidlaw ren gitaken kay tutok kag inday. Ay kahidlaw ang dapya kang hangin, ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahidlaw ang paray sa taramnan, ang pagsalag kang adlaw, ang pag-ugsat kang pula. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahidlaw ren gitaken marigo sa baybay. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahidlaw ren gitaken kang raha sa balay. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahidlaw ren gitaken kay nanay kag tatay. Mauli gid ako sa antike. 20 minutos na kaligid sa tayong ng alas 8. Good evening, Bumbudan, watching from Cavite via YouTube. Pag-greet lang palihog Catalbas family of Tangob, kay Nanay Lee, Tita Diding, and Tita Cherry Catalbas of Payao, Binalbagan, from Santino, Ambag of Cavite. Ari pagid, good evening, Bumbudan. Ari kami, Regent Alice, nagapamati. Tamiyaw ko lang si Marta, Mama Lors, Mami Chi, Nanay Leeds, kag Polo. Great ko man si Rex Ginon sa Panay. Request ko Dandansoy. Ang nag-request si Doc Paul Unyal Jr. Okay. Na-play ko na galingina ang Dandansoy. Daso naman nga Domingo. Ano to gani Bumbulito? Ang Ating Kiliwi. No? Tingkiliwi. Okay na ta sa Tingkiliwi. Abi, pamatian tang Tingkiliwi.
Okay, nagalibog ang ila ulo, pati ako ng ulo, nagalibog ba ng dito, kaya nagkakautod na siya mo, lang siya kutob. Amo na tingkiliwi. Nagkakautod ang kanta ni Virilio Pirot sa tingkiliwi. Amo na nagalibog man ulo ko kung paano. Yan na utod. Okay, sige lang. Arian na yun nang may request ni Val Yangga ang ambahanon nga matod nila, no? Siguro okay lang siya nga i-play natin subong ang ambahanon nga matod nila, pero do hindi ko makita ang matod nila. Ari na matod nila. Matud nila ako dili angay nga magmanggad sa imong gugma. Matud nila ikaw dili malipay, kay wa ako'y bahandi nga kanimo igasa. Gugmang putli mauday pasalig, maoy bahanding labaw sa bulawan. Matud nila kaanugon lamang sa imong gugma ug paray. Dili maluba kining pagpati, bisan sa unsa nga katarungan, kay unsa pa'y bili ning kinabuhi. Kung sa gugma mo hinikawan, ingna ko nga dili ka mutuo sa mga pagdamay kong naangkon. Ingna ko nga dili mo kawangon, damgo ko'y pasalig sa gugma mo. Damgo ko'y pasalig sa gugma mo. Okay, matud nila, no? May ara kada bubulito martir nga gugma, no? Ipaliw ko na bisang martir nga gugma. Bubudan, good evening. Liw ko tamyaw ko kay Ma'am Mildred Hilardi sa Barangay Mansilingan. Ang pagpanamyaw lin sa kay Sir Leo Siralbo. Okay. This time mga kabayanan, daw ginatuyo na kamo ari ay di na to akon nga bulong sa katuyo ganiman. Ano ganito ang ginabulong ko sa katuyo? Ang kantang O Kinabuhi, di na to siya man. Doon na dulo ang akong di nga O Kinabuhi. Ari na ang O Kinabuhi.
Yan. Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masupunta ang katao maning kalibutan. Gidayan-dayan ang sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawid ning kabukiran. Ug mopadulong sa pagsalop sa kahaponon ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaklay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa makasaw sa kakapno, kakianot-anot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakit man. Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masutunta ang katao maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawid ning kabukiran. Ug mopadulong sa pagsalop sa kahaponon ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsapnay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa makasaw sa kagapto, nga gihanot-anot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay ay ay, ay ay ay, ganong sakitan man. O kinabuhi sa makasaw sa kakapto, nga gianot-anot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakiton man. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakiton man. Ano kinabuhi nganong sakiton man. 33 minutos sa kaligad sa tagnang alas 8. Natamyaw ko na ni si Mayong gabi bumudan, lihog tamyaw kay Nanay Evangeline, inday dako kag tiyay magget sa Calihis, Bacolod City from Francisco Sinaon. Magabalik mga kabayan ang ini nga palatuntunan, kaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang oras ay netid sa inyo na. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag Radyo Bacolod. Paradyo Pabalik na mga kabayan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. 38 minutos na kaligad sa tagna ng alas 8. Good evening Bumbudan, ma-request kami ikaw ang ligaya ko. Shoutout kay Nanay Piadosa, Pamilya Balboa kag kay Tanggoy. Bumbudan ang ginpatukar mo nga tikiliwi kag o kinabuhi perti nga sinaotay di. Perti man ba? Alin sa kay John David. Okay, Jan David, ari na ang imo nga gin-request, ikaw ang ligaya ko.
Okay, ikaw ang ligaya ko. Nagdulong sa inyo sa oras 41 minutos sa nakaligad sa tagna nga las 8. Bawa ka nasing-nasing lang sa mga inuras. Good evening, Bumbudan. Pa-shoutout sa mother ko nga avid fan mo. Idita Parcon. Pirmigi sir pamati si mo. From Cora Parcon. Arina ang ambanon nga may tigulo. Martir nga gugma. Ikaw lang ang akon nga higugmaon. Ikaw lang ang singgit sang balatyagon. Bisan pa mag-antos ang akon tagi pusoon. Pagabatunon ko, agud ikaw ang maangkon. Ikaw lang ginasumpa ko sa imo. Ikaw ang mangin akon, kag ako mangin imo. Walay kabilinggan, maubos man ang luha ko. Kung kalipayan mo, pag-aantuson ko. Ikaw lang, ikaw kag ako lamang. Bisan ang kalibutan, hindi makaupang. Bisan ano ang matabo, yara ako sa loyo mo. Pagkaunungan ka, tugtugsan o. Binsimba ko ikaw, kag akong ginpagkamahal. Ang tanan sa akon, sa imo ko gintugyan. Ikaw ginpasulabi, kabuhi ko ginpabayan. Martir na kun martir, mangin akon ka lang. Ikaw lang, ikaw kag ako lamang. Bisan ang kalibutan, hindi makaupang. Bisan ano ang matabo, yara ako sa loyo mo. Pagkaunungan ka, tugtugsan o. Ikaw lang, ikaw kag ako lamang. Bisan ang kalibutan, hindi makaupang. Bisan ano ang matabo, yara ako sa loyo mo. Pagkaunungan ka, tugtugsan o. Martir ko nga gugma, ihalad ko. Okay. Martir nga gugma. Ang magaling lang martir nga gugma, no? Mayuman ang aton nga mga listeners. Dumag-ulaman ko kabati mo sa martir nga gugma. Okay. 45 minutos na kaligad sa tag ng alas 8. Ano naman ang ambanon nga gina-request ang akon nga abyan. Bakas ng lumipas. Daw hindi ma-play ang bakas ng lumipas. Ano natabo? Ano natabo sa bakas ng lumipas ay? Daw na kwan sa buhaw. Daw hindi sa kapiyo ka. Be, sige be, liwat be. Ara sa. Bisyo-bisyo siya eh.
nara na. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo bang maglaho sa mundo? At kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi sana'y magbalik ang hirap. At kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Ayos, bakas ng lumipas ni Eddie Peregrina. May niya kay way gina-mute niya sang Facebook, YouTube, bro, ang bakas ng lumipas. Para to sa akon nga friendship, okay na ang bakas ng lumipas. Batian mo manda. Duway ka pabatsyag si friendship, no? Friendship, okay na ang bakas ng lumipas. Sige. Walang pagpamati na sa kay Rene, Doris, and Brandon Balboa dala sa Maaw, Bago City. Kag din pagid ang aton pagid nga mga ang ibang do galalain ko isang Facebook, okay lang wa isang Facebook live. Ari kita diri subong sa YouTube channel may gani sa YouTube channel kay klaro-klaro gandiya mo, no? Ang Facebook do nag-kwansay do dula pero ari yung YouTube channel mayo kay tayuyon siya bumulito, no? Pila na lang ka minutos sa nabilin, 10 minutos lang mga nabilin kay magatakop na kita sa aton nga palatuntunan. Ang palatuntunan Bumbo, Harana kag iban pa. Ari anay ang bano ni Cesar Barita kung mahimo ibalik. Kasakit
batya ko sa ginbalos mo sa akon. Daw mabuang ako, daw mabuka ining tagipusoon. Nagahinulsol na ako, sang sala ko sadto sa imo, apang ulihin na kay ginbayaan mo na ako. Yari ako, nagaisahan nun na lang, wala na sang mahakos, kag wala sang mahalukan. Kalipayan ko na lang bala, o akong palangga, kung sa damguhanon ko ikaw ang makita. Kagod mahimo palang nga ibalik yato paguputan, agud liwat ipabatyag ko nga ikaw palang gakupa. Abang subong tupunggit sa langit, ang kasubong agin ako to, kay natula ka na lang, sining akong nakiliran. Yari ako, nagaisahan nun na lang, wala na sang mahakos, kag wala sang mahalukan. Kalipayan ko na lang bala, o akong palangga, kung sa dambuhanon ko ikaw ang makita. Kagod mahimo pala nga ibalik yato paguputan, agud liwat ipabatyag ko nga ikaw palang gakupa. Abang subong tupunggit sa langit, ang kasubong agin ang puto, kay natula ka na lang, sining akong nakiliran. Kagod mahimo pala nga ibalik yatong paguputan, agod liwat ipabatyag ko nga ikaw palang gakupa. Abang subong tupunggit sa langit, ang kasubong agin ang puto, kay nadula ka na lang, sining akong nakiliran. Kay nadula ka na lang, sining akong nakiliran. Okay, ang ambahanon mga kabiyanan nga may tigulo ko mahimo ibalik 5 minuto sa nabiling kamaganahan kinastag ng alas 9. Sila ni Chubby Cheeks. Sinya, thank you kid Bumbudan kag Bumbulito. Wow, what is lito arawa? Sa pagpatukar sang mga makalilingaw nga mga ambahanon, nag-enjoy gid kami until next Sunday. Okay, sige next Sunday naman Arianay ang mga dinumaan pagid nga mga ambahanon. Iniya mga dinumaan na iniya mga sanguna ning ambahanon.
kangay sang ambanon nga ako ining kailo. Ako'y ning kailo, mga naming katulad, subong isang pispis. Dili makalupad, kayang pagpakli nato, singkasang kasakit. Nalaya sa taghaw, sa duta mataktak, ang kailong pispis. Kayang kamandanan, sinilap sang gugma, ang tagipusoon. Kung ako humigda, nga buot tumulong, iyo ko limunon. Gugmang tinipigan, sa sulod sandughan, dayong ko napulayo. Apang awat lamang, kay dili mamati, isanan mong bungagulo. Kundi ikaw lamang ang makapaumpay, sang kalipay nakon. Gugmang walay padugsiling malabing dalina, ining makaluluoy ang kailo kong madughan. Sa lawot sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluluoy uligi tabangi nga dili malugtan. Sa lawod sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluluoy uligi tabangi nga dili malugtan. Banwa ang mga itong hingapos naton nga ambahanon nga gindulot sa sining palatuntunan bumbuharana kag iban pa. Do may mga may mga pahabol pa di nga mga greetings nga gawon ko anay abi kay para nga samtang way pa kita makababay. Lovely Joy Lunggakit. Good PM Bumbudan, please request ko alaala ko'y ikaw. Kay alang-alang na ni. Muna silingan na alang-alang. Kay managtapos na ato niya programa. Good evening Bumbudan, kag Bumbo Lito request ko bi. Sang ambanon nga sa dalom sang kahoy nga lawaan, patamiyon na lang dayon sa akon. Mama kag papa nga pirmigi nagapamati sa inyo. Kag sa pamilya Kanoy. Salamat gid. From Romilins Vlog. Di alang-alang na, no? Kay ginakolabo sa kita sa oras banwad, di sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuharana kag iban pa. Danay kita sa daso naman nga Domingo, pero danay kita buwas sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Upod sa inyo Anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bumbo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bumbo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19.
This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo ng Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugol ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nakakalipas siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay.
Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo,
siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na dinagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko,
patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit,
labi jadtong manakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahinuklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligat sa tak ng alas 9 sang gabi. Mayong gabi Pilipinas, mayong gabi Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kung sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang hutik sa kagabihon. Adlaw kita sang Domingo, petsa 27. Ulihin na nga adlaw sa bulan sang Pebrero sa ituig 2022. Liwat naman kita nga mag-aupdanay mga kabombo sa subong gabi. Agod nga aton nga istoryahan, patpato ng pila ka mga importanteng impormasyon na hanungod sa sex, love, and marriage. Kaga sa sining nga gabi mga kabombo, kami naman ng inyong mga intaghutik sa kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the Second. Sa subong nga gabi mga kabombo, ang aton nga tupiko. Nahanungod naman na mga kabombo, Bombo Jairi, diri sa temprano nga pag-asawa mga kabombo, kung pagpangasawa. Ang temprano, bala nga pagpangasawa, kung kay isa, may ara na siya sa mga Bombo Jairi, sa mga kabudlayan, bala, mga struggles. Diri sa bahin sa mga
mag-asawa, mag-partner, nga temprano pa, syempre, mga bata pa. Usually, ang iban, Menor de edad? Hindi gid man menor de edad. Mga ara pa sa teens. Ara pa sa teens. May aragid man tuod nga menor de edad, although hindi pa makasal, ang iba niya, nagaupod na. Nagasulod na bala sa... Kuman na sang pamilya. Especially kung mayara na bala sang nagapatunga sila, mayara na sang baby nga kaupod mo Jaire. Correct mo Zalde, no? So, disclaimer lamang mga kabombo, no? Wala kita naga-promote sa nga early marriage, especially sa mga teenagers, kaga sa mga minor de edad, no? Kaga wala man kita naga-promote sa teenage pregnancy, kaya syempre dapat after marriage, gid din ano. Kag wala man kami naga-discriminate sa mga mayara sang kaangay nga circumstansya, apang ginatakol ini naton Bombo Zalde, kaya makadamo, no? Sa may matun-an diri kaga mo man ining nagkakatabo, no? In reality. Kag para pagid sa dugang impormasyon sa aton nga mga listeners, sa aton nga mga viewers dira sa aton nga YouTube channel, kay sa subong medyo daw hindi kita maka-live pa sa aton nga Facebook page, dira kita danay no sa aton nga YouTube channel, tutok mga kabombo. Don't forget to like and subscribe mga kabombo sa mga YouTube. Like and subscribe kita mga kabombo para padayon kita nga ma-update sa nagakatabo diri sa aton nga palibot. Sa diri no sa aton nga tupiko sa subong nga gabi, ang aton niya nga tupiko, hindi ni siya nga kami lang mismo maghahatag sa inyo sa kaugalingon namon nga impormasyon. Wala ba man kami pamilya kag kabataan ni Bombo Zaldes? Kaga syempre lain gid ya kung magahaling mismo on hand dito sa mga persona nga naka-experience ang kaangay na bala sa mga nakasulod na sa mga temprano pa nagpangasawa o kung temprano pa nga nagkapamilya. Ibalo nato ano ka budlay kung teenager ka pa, kay kung kisabong mo Jaire, kung teenager ka pa abe o estudyante ka pa, nagsulod ka na sa marriage life, daw ang mood mo bala hindi pagid handa sa kaangay nga sitwasyon. Yes, even kita nga kita sa mga early 20s, no? Nang kaisa do bakit ang hindi pa kita ready mag-settle down. So how much more ang mga nag-edad sa nga yara pa lang sa teens bala Bombo Zalde, ang ginapanumdum para nila is for sure ang ilang pag-eskwela. Kaga ang pagid yung ila pag-grow bilang mga kabataan. Pero kung nagbunga nagid Bombo Zalde, so amo na may pilang ginaatubang gid ang responsibilidad, no? Kung nagiging naging eloy kag mga amay gid sa ilang mga baby. So manami gid Bombo Zalde kay mihara kita sa makaupo sini gabi, no? Kaga isa pa Bombo Jaire, kung kaisa ang emotional stability bala sa teenager lain niya kumpara sa adults mo. Ang adults kani mabudlayan pa mag-cope up nga halin abi sa kung sa adult na yung butang, ang iban na working person ara saya sa nakatutok lang sa trabaho, kung kis mabudlayan pa na siya mag-adjust sa panibag-o nga kabuhi kung sa diyan mayara na siya sang pamilya. Paihan sa mga dito sa mga estudyante, sa mga kabataan pa nga syempre ang ila na yang mindset ara pa kung kis sa hampang amogid sa mga kung daw kasadyahan kalabanan ang ila yang focus pa, wala pa sila sa dako gid nga responsibilidad. Although mayara yang iba niya nga pamatanon nga mayara na dako nga responsibilidad sila nga pamilya, pero kalabanan medyo gamay-gamay pa lang ang ilang responsibilidad abi pagsulod sa may kabuhi may pamilya gulpyada bala daw gulpyada ka nga pahakwat taman ka bugat nga responsibilidad. Oo, maayo lang kung kaisa Bombo Zalde kung may mga ginikanan nga ara ba lang ilang parents nga nagaguide sa ila. Pero masami sa mga na ganito tawag na bala mayara na bala Bombo Zalde palagwaon sa mo sa TV sa una mo binatilyo, hindi na binatilyo. 14? Bagito. Ay, na ganaman? Bagito? 14. Kaya gina. Nante sila mismo, wala sila sang choice. So, kung kaisa, kung ara na sila sa amo na nga status, nangingin mature man sila compare sa ilang mga ka-age Bombo Zalde, no? Kaya na, do amo na guro sa kawin nga nangingin mature nga sa ka-teenager kung may ara na siya sa kaugalingon nga pamilya. Kaya wala sila sang choice. Pisar nga nag-mature sila, hindi gidya manigar gihapon, hindi matago nga sa ila nga pagpangubuhi bilang may pamilya, bisan pa nga teenager pa lang sila, ara gidya ang kabudlayan. Budlay gid kay syempre gulpyada mo.
pinali lang nga sitwasyon ti kung arang pamilya kung maka medyo maibsan-ibsan dabing imo nga kabudlayan, although ti ang iba niya kung wala sila sa nga pamilya wala gid no sang nagasuporta gid nya onahan gid mismo nga yara perme para magbulig bi pagatipan sang bata o kung sa kung ano man ang kinahanglanon ti mabulubudlay gid ja sa ila nga mag-cope up kasi syempre ang iban dira mauntat na pa sa pag-eskwela mo. Ma-focus mangita sa sang trabaho. Especially sa mga babayi, Bombozalde, no? Kasi syempre 9 months sila nga bear bala sa bata tapos may ara pagid sang sang syempre kung magbata ka hindi ka pa na agad-agad makabalik kasi syempre ka pa na i-breastfeed mo pa ng iyong mga baby. So kalabanan Bombozalde sa mga nanay ginaya masamig ka apektuhan ng pag-eskwela, no? So, gid papangkatunta na ako, mga kabudlayan, nga nabatsagan man sa aton nga guest for tonight, no, nga naka-experience. Si Bombozalde, but ikaw nga aton nga guest for tonight, hindi na siya yung mystery guest, no? Ang aton, duha gid ka guest, parehas nga, hindi nga mystery guest. Although, tiyang isa, sa telepono lang naton labuton, kay medyo mabulubudlay ko ng signal dito sila nga lugar. Hindi okay man tani sa Facebook live galing kay daw kan sa video call bala galing kay ang signal naton medyo amo na ang problema dito kay gadula-dula ang signal sa telepono na lang naton pinaagi sa tawag pero ang isa yan naton ka guest pagidya ikaduha naton nga guest ipaagi gid naton sa Zoom mga kabombo makitaan gid naton ang aton nga guest sa subong nga gabi mga kabombo. Nagapakig-angot kita no sa aton mga kabombo. So, sa aton nga guest for tonight, no, kaya hindi sila shy type. So, sila mapakita gid sila sa ilang matahom nga mga nahong. Bombozalde, may baby ka na ko, no? Ako? Oo. Abi ko danay ako lang ang baby. Ay, amo mo na tani. Ako ni Sabat. Kung iba to muna sa akon pabalik. Kambot. Wala ka na sa mahimo. Kaya naunahan. Pero muna ang sa aton dira nga mga kabombo base bala mayara man kamo sang kaangay nga mga eksperyensya, kaangay nga mga sitwasyon sa inyo nga kabuhi pero base makarelate gid kamo sa istorya. Ang aton nga una nga guest note via telephone call lang ni siya si Pelame Dakles. Pelame Dakles 62. Ginamatamat naman naton no pakig-angutan sa aton nga technician mga kabombo para yang syempre mapalabot man sa aton mai-share sa aton kung anong sitwasyon nila sa iyang bana kung paano nila bigin atubang ang kabudlayan. Kabi Bombozalde subong paano mo atubangon if ever ginman sa imong age subong 17? 17. Oo, sa imo nga 17 years of age tapos makaangkon bing imong partner sa nga baby, ano ang imong mga sitwasyon, feeling mo, I mean, sino sa inyo mapula-pula kung gabi Meron na pala Bombozalde nga, syempre kung magibi na pala ang bata kung gabi, Bombozalde, no? Masaming mga ginikanan nagabugtaw gid mga nanay pero kung kaisang tatay gid man ako no tiwiling ka man na magbugtaw mag-ilis diaper mga man na ati kung sa pula-pula wala mo mo jay ay anad gali sa pula-pula mas kino na bata gali alas 4 gatulog ati medyo anad na kita pero believe ko na bala mo sa mga parents sa mga babayi nga ang pulaw bugtaw na hindi na lahog correct kay sa hinablos ko abi isa lang na gani ka adlaw nga pagbantay mo na nga pagtupad-tupad mo na siya nga pagpatulog, pagpadidi nga yawan ka na. Isa mo pala ka adlaw ti isipon mo sa mga ginikanan niya mga babayi. Ang ilaya 24 hours. 9 months pagid Bombozalde nga pag-bear sang child, no? Kita gani nga kami gani mga 20 plus, gani grabe ng kulba kung ano yan kung magbusong kabala kung anong feeling, kung ano yan kasakit magbata. How much more ang mga teenagers, no? Kumbaga ma-experience nila at an early age ang ang birth bala no pag-give birth so kanami gid pa makatuntaman na ang eksperyensya no sa aton nga guest nga yaran siya Bombozalde sa piyak nga linya. Yara na sa piyak nga linya no makaupod naton sa subong nga gabi si Mama Pelame Dakles 62 kaupod man sa subong nga gabi Mama si Bombozalde Foro the second kag kasubong man si Bombo Jaire de los Reyes mayong gabi. Hello.
Ma'am Pelami, no, da 6 pila na gani sa karon ng imong edad, ma'am? Nang ako gali subong, 20 years old. 20 years old. Anong imong status? Kasado na, ma'am? Oo, kasal na. Ang ikaw, no, kay syempre ang aton diri nga tupiko na hanungod gid sa temprano pabi nga pagpangasawa. Ano nga edad sang nagpakasal ka mo abi sang imo yang mister? Ako edad ko mga 18 years old, tapos partner ko 19 years old. Hindi nagpakasal kami. Hindi man ni hindi man minor. Anonymous guest ang aton nga pwede mo gid mapangalanan ng imong nga mister. Sino ganing imong nga mister, ma'am? Si Francis to gali. Si Sir Franz Sixto, no? Si Sir Franz Sixto, kapamati gid sa karon? Kapamati gid. So, Ma'am Pelame, paano nagsugod, ma'am, ang inyong family ni Sir Franz nga duha? Ako kada nga akong subong nga partner is dugay na kami nga magnubyuhanay. Syempre, samtang nagalakat on hindi naman matimtar ang mga bagay nga dapat mag-asawa lang ang nagahimo, which is dra nag-start ang amon nga pamilya. Mga pila to, ma'am, ang inyong nga edad, ma'am, sa nga nagbunga ang inyong nga pagpalanggaanay nga duha? 17 years old. 17 ka, siya 17 man. Magulang siya sa akin 1 year, mga siguro 18. Estudyante ka mo sa nga muna nga time, ma'am? Yes, Bombo Salde. Paano ka mo binagkilala na? Klasmitanay ka mo? Isa lang ka mo ka school or lainanay gid siya? Since grade 6, klasmitanay gid kami. Tapos, same school gid kami. Halin sang grade 6, then pag high school, ng klasmitanay man kami. So since elementary, kag high school, gilibang Basalde, no? Ang sa malawig nga pag of the night, dito na-develop ang inyong relationship nga, di ba? Mayara na ka mga baby, ma'am, no? Oo, mayara na. Pila na ganing edad subong sa inyong baby? Subong 3 years old na siya. Wow. Babahi ang inyong baby, ma'am, o kung lalaki? Babayi. Kamusta man to, ma'am, 3 years ago, ma'am, ang pagbaton sa nga, first and foremost, ma'am, ano ang imo nga nabatyagan sa nga na-discover mo, ma'am, nga ikaw ang nagabusong, kag man, ma'am, paano mo siya ginhambal sa kay Sir Franz, kag sa imo man, ma'am, nga family? Kung nabalaan ko nga nagabusong ako, nung nakabigyan hambalan, syempre akong partner, nabalaan ko siya nga, nga gabusong nako, kung ano amon himuon. Siyempre, gambal na siya nga, isugid na namon. Siyempre, sa sobraman ka, kakulba, ng balido, may alak pagid, ng family friends, man bala nila nga, nagsugid sa parents niya. So, bali mo to na balaan na nga gabustong ko. Then, mo to na nagkadto na din ang parents niya sa balay para ma-sure gid man gid nga gabustong ko. Kumusta man ang pagbaton sang pamilya mo, abi, o kung pamilya sang parent mo sang nabalaan nila nga 17 pa lang kamo, 18 pa lang tong lalaki, kag estudyante pa kamo, may ara na nga nagbunga sa inyo nga relasyon, ma'am? Sa family ko, kasi lagi ang una nga nakabalo mo before ang family sang husband ko, nang baton Manila. Then, tapos sumutoy sa family sang husband ko, medyo syempre do kabudlay man magbaton. To budlay bala mag-adjust. Syempre kaya pa kami ng pareos pa kami duwag eskwela, tapos mga bata pagit sa amon. Hindi man sila kapatid nga amo na. Tabo. Pero ginbaton man nila gihapon, ma'am, no? Kaya syempre ginikanan gid sila gihapon, ma'am. So paano kamo to, ma'am, na nag-adjust, ma'am, didto? Kumbaga, nag-stop ka to, ma'am, sa imo nga pag-eskwela? Actually, wala ko nag-stop. Bisan dako na akong chance, sige ko gyapon eskwela, kay lapit na lang man gid to graduating. Oo, tikanugon, balang mauntat ka, kay tungod nga amo na.
Kung sa imo nga party nagsige kagapon sa imo nga pag-eskwela, how about naman ang imo yang partner be? Ang imo nga boyfriend sadto kag bana na sa karon. Nagasige man sa gihapon siya nga pag-eskwela? Oo, pareho kami nga nagsige kami eskwela bisan amo na nga may ara na nga nagbunga. So bali supportive gid ang inyo nga mga parehas nga families kay ti syempre kon ang sa iba niya ti medyo mabulubodlayan sila kan magpadayon pagid bala kay syempre may ara na sa laguron nga dugang ti ang sa inyo ya ara gid ang inyo nga pamilya para maghatag mag-support sa inyo. Ara gid sila para maghambal nga ano nga padayon lang gyapon bisan madusmo ka bangon lang gyapon. Muna siya. So kanami kay Ma'am Laramie Bambazalde kay ang iyang parents very supportive man no kag kumbaga may iba niya ginasikway gid nila bilang ilang mga bata nga do kamo na da ang bahala pero at least diriya may ara gid isang salandigan si Ma'am Laramie kag ang iyaman nga partner. Pelame, sorry. Si Ma'am Pelame. Okay lang mo ba dyan? So ma'am ma'am na curious mo ko ma'am kay syempre pila ka to 17 years old pero you have to give birth ma'am ti ang pagbata nga dan ma'am isama sa pinaka nakahadlo ka do nakulbaan ka ma'am bala nakulbaan ko bala ma'am sa akon nga personal sa akon personally ma'am. So sa imo ma'am, ano ang imo nga experience ma'am at a young age nga nagbata ka ma'am may kumbaga nag-undergo ka sa amo sinang ano. By the way ma'am normal to siyang imo nga pagbabata o kon cesarean. Actually nabudlayan gid ko so baligin CS gid ko. So kamusta man ma'am ang imo? Ano kamot nang bali hindi pa gid fully develop ang akon nga ako syempre teenage pa lang. So, pwede pa kaya, tapos wala pa experience. Nang bali, doon na, gid ko, tubig-tubig ko na budlayan, yung CS gid ko. Doon na ni maguhan, kagid, ma'am siguro ma'am, no? Kag, especially, ma'am, sang 9 months, bala nga ginadala mo, ang imo nga baby, you have to be careful, gid ma'am, sa imo nga mga giyo didto, ma'am, no? Oo, yes, ma'am. Ti ano bi ma'am Pelame no ang pagbag-o bi ang mga challenges ang mga kabudlayan kinahanglan nyo gid mag-adjust ti kay syempre halin sang teenager kamo estudyante kamo ti da wala pa gid sang dako gid nga problema pero sang pagbaylo na ya sa may asawa ano ang inyo mga adjustment? Bali madamo nga kabudlayan especially sa pag-atipan sang bata halin newborn until now. So, salamat man kay tungod sa pamilya namon, bisan pa paano, nakaya man namon. Nakaya man namon. So, at mga 18 ka to, ma'am, no? Sang nagbata ka rin siya? 17 gid, ma'am, no? 17 gid. 17. Kamo, ma'am, sang imo nga bana, ang do, ma'am, nagapulaw, ilis ang diaper, nagapadede, do kamugad ma'am hands-on nga do ha sang imo nga bana. Actually, sing pagwa namon sa ospital, dahil kami nag-stay sa balay sa akon nga partner. Bali, sang baby pa siya kan mauyon sa bed. Nang ginakadtuan din ni mama ni partner ko, para lang mapahipos kay syempre wala pa ta nakabalo magpahipos ang baby. Syempre gakadto siya sa room namon kag siya gapatulog sa akon nga baby. So kanami gid no kay supportive gid ang mga in-laws man kag ang mga ginikanan ni ma'am Pelame. Ma'am Pelame, ang kamusta man ma'am ang experience ma'am sa imo ma'am as a teenage mother bi ma'am ano man ma'am ang imo if ma-describe bi ma'am ang imo nga experience subong bilang isa ka teenage mother in one word ma'am ano ang imo nga magamit dira nga tinaga? Nang kasadya. Kasadya nga daw ka do ka budlay. Ti nahambal mo na nga kabudlay ma'am Pelame no. Ano bi ang pinakamabudlay gid nga struggles nga ginagyan nyo sa imo nga partner upod sa imo nga baby sa inyo nga pamilya bangod ya ti syempre sa inyo nga bilang teenage parents ma'am? Siguro para sa akon ang pinagid nga nabudlayan kami duha. Siguro sang time nga kinanglan na gid namon ihambal sa parents namon nga
nga gabustong nako. Amo malang na siyang pinaka-budlay kit. Kulbaan, yung siyempre bombozalde, no? Oo. Ginang daw na makakululbaan sa ilangan. So far, amo man lang na ma'am, no? Pero in between, yung ma'am sa pag-atipana sa inyo nga baby, wala naman ma'am kamo, kumbaga ma'am, mga, doon yung smooth naman ma'am, ang pag, pag sinalayon nyo ma'am. Oo, do wala naman saling struggles gid nga pabudlay. Ti subong bi ma'am Pilami kahit 3 years old nang imo nga baby, paano kamo naga-survive sang imo nga mister? Anang imo nga mister sa karon among gapangita sang palangabuyan? Bali, ang mister ko nang isan man siya, wala man siya ga untat, isan lang nga obra nang ginahimo iya. Tas ang subong kaya kami subong sa lugar sa amon nga nga sang iya nga parents. So, syempre ang parents naman naga-provide man sang kinanglan sang baby namon subong. Pero siya gapangita man siya nang sideline. Ma'am, may ara man ma'am sa nga pagbag-o ma'am sa imo nga point of view, bi ma'am sa imo nga kabuhi, subong nga may ara ka na sang bata. Kung i-compare ta ma'am, siguro kung i-imagine mo nga wala nag-abot sa inyo ang inyong nga baby at 20 years old, feeling mo ma'am do may lain ma'am sa makambal ka ma'am nga kumbaga do mas nag-mature ka subong kaya ara ka na sa isa ka family. Siguro kung sa amo na nga kwan, mambal ko man gid nga nag-matured ko bisan gamay lang. Ibang ma'am sa amo na nga edad o mga pa na mga hilig sa mga babae. Oo. So, subong ma'am do ka family-oriented ka na gid ma'am, no? Like, ang iya na gid ma'am ni baby ma'am una. Iya na gid. Imbis na mabakal ka sang gusto mo, gusto yan na lang baklon mo. Like, palampangan. Ito paano, bala makita mo siya, nga do kapasadya siya, do mo na lang na. Kaya okay ka na. Ako man ang balatsagon sa isa ka Iloy, bombazal din. Kung kaisa, ma'am, imbes nga mga lipstick kag makeup, papangayoon mo sa Christmas party, diapers na lang gid kag kagatas ni baby, mga amo na. Oo. Ti ang sa bahay niya bisang imo na sa imo nga mister, sa imo nga partner. Paano mo ma-describe ang sang una niya bisang teenager siya kagang sa karon nga may baby na kamo, may ara sang pagbag-o sa iya nga nakita ka? May ara kay sang teenager pa lang kami. So hindi man saling do ina ba lang sa una barkada lang gid barkada. So una bala subong do inang nagka-family so syempre unahon yung family ya kaysa sa barkada ya. Syempre may barkada man gyapon pero hindi na sila nga kung anong gawi sa barkada sang una, gawi yaman subong. Ti ano na lang imo bi nga ma-advise sa mga kaangay mo man nga mga ti temprano pa nagsulod sa kabuhi nga may pamilya ya ma'am. Advice ko lang sa mga teenage mom ng single man or married na bisan kaya temprano pataya nagtungtong sa hindi pa pwede nang kuntani padayon lang Imo lang inspiration ang inyong mga babies sa sige lang gyapon. Ma'am, basi miya ka gusto tamyawon dira ma'am i-greet. Habang bajayre. Ginatamyaw ko lang gali ang tanan nga tagpalamat isang Bombo Radyo Bacolod, ilabi na gid ang family 62 kag family Dakles, kaliwat ng gabi sa inyo tanan. Ang imo nga mister kag ang imo nga baby. Katulog na ang akon baby, si mister na lang. Yung gabi Ti madam. Madam niya salamat no kay Mama Pilami Dakles 62. Madam gid salamat ma'am sa pag-upod mo sa amon sa subong nga gabi kag pag-share gid sa amon sang imong mga experiences. Thank you ma'am kag maayong gabi. Salamat man Bombo Salde kag Bombo Jairi. Ato na nabatian no ang isa sa aton nga guest sa subong nga gabi si Mama Pilami Dakles 62 mga kabombo ti amo to yang iya nga sitwasyon sang una mayo kaya ra gid ang parents no. Kalabanan amo gid na sila mo ang nagauna gid nya nagaulikid although kung ang iban ga pangakig pa na pero pag abot na gani isang apo asang
sang apo. Sila man na. Grabe, paborito ginangadaan Bombo Zalde sa mga grandmothers, kag grandfathers yang mga ang mga apoy basta apoy hindi gina sila kapang hindi. Pero basi magpatugtog ka mo da sige okay man lang gali may apo pa may mo na ko apo para kay mama kay papa. Syempre wala ta gid gina ganito Bombo Zalde. Gina-tolerate. Promote. Gina-promote. Gina-promote basta mukha mati ako sa TikTok nga mo na. Pero wala ta man gina-discriminate no ang mga ang mga teenagers. Kaya dapat naton nga panumdumon samtang wala pa kita sa mo nga sitwasyon nga tuman kabudlay na sa ilang part nga nakasugod sila bisa amo nga sitwasyon hindi ka magambal nga si amo to gani okay lang man daw nasarangan lang man ti syempre mabudlay ang ilang nga pula bugtaw ang ilang nga paghimakas ti hindi na nila maubra ang ilang mga ginaubra sang una nga mga lagaw-lagaw mga bulubarkada although mahimo pa man ti minimize na nakatama. Kaga syempre bilang Iloy no, syempre mapalanggaon mo gini ang imo nga bata ya kaga amo na they're strong enough to face their responsibilities Bombo Zalde no. Pero amo na sa mga kabataan dira syempre wala ta gid na gina-tolerate no. Ilabi na sa mga especially dira sa mga teenagers kalabadan nga daan nara ginadangal nagadaba-daba ang ilang tagipusoon sa halimbawa magara na sila sa sulod sang relationship kung mga teenagers sila gid na mga grabe gid ang ilang daw bugso ng damdamin daw na aram lang ang punto nga ti amo na siya mapakasal na kami ng iban gani daw matabanay na para lang sa ginatawag nga paghigugma ti although ti syempre dapat naton pumensaron ang future naton, ang future sang mangin pamilya naton, sang mangin baby naton. Pero saludo man kita Bombo Zalde sa mga responsable man nga mga especially mga lalaki man Bombo Zalde no wala lagi nabayaan dayon especially ang ilang mga nobyano kung magkaroon bala sang bunga may iba niya Bombo Zalde pagka balaan nga mo na break na sila dayon di ba hindi pa siya magatubang sa responsibility. Kudos kita dira sa mga amay nga responsable sila nga pamilya kay Bombo Zalde although sa babayi hambal mo na kagina mabudlay para sa babayi ang amo na bala pagsulod sa bilang may pamilya budlay man na sa lalaki Bombo Zalde. Especially ti makabarkada katiyas ang una daw chill mas budlay sa babae gid Bombo Zalde kasi sila mabata sila pa gid ma-bear for 9 months Bombo Zalde so believe pero as a lalaki wala kong kiss Bombo Zalde hindi gid madula sa dugyo kung kiss sa mga lalaki ang huluhampang mo ang mga labay-labay dira ti kung kiss bangod sa pagsulod sa kabuhi may asawa kinanglan na nila untaton kinanglan na nila dulaon o kung buhinan sila nga kabuhi di dako man ng adjustments especially sa mga teenagers pa lang. So Bombo Zalde yara na no sa piya ka linya aton nga second guest for tonight. Makaupod nato no pinagi sa Zoom si Ma'am Maricel Saura Gonzales nga isa man naton ka guest nga nangina teenage maman sadto ti hibaloon man naton kung anong i-experience paano niya ginatubang ang kabuhi bilang may asawa, bilang may pamilya, pisar nga teenager pa lang. Yara no sa piyakalinya si Ma'am Maricel Saura Gonzales. Samtang ano pa nato no aton nga connection. Bombo Zalde ma-face reveal niya si Ma'am Maricel yan no. Ma-video call niya siya sa aton. Tanong iwan pag naton no mga guest sa masunod naton niya tinion mapakita man sa aton niya mga viewers. Pakita nyo inyo katahom kagaanyag no sa aton mga kabombo. Kay ti syempre lain gid siya kung makita nila kay ang mga amo ni nga topiko hindi naman ni siya confidential gid nga to a point mas siya gani mas may impact kung nagakakita nilang persona mismo nga naka-experience sa nga muna nga mga hitabo sila nga kabuhi. Okay na Bombo Zalde. Yara na sa piyakalinya si Ma'am Maricel Saura Gonzales makaupod mo sa subong nga gabi Ma'am si Bombo Zalde for the second kasubong man si Bombo Jaire de los Reyes mayong gabi. Mayong gabi. Wala nagasulod no ang audio ni Ma'am Maricel.
Amat-amat nato no nga establish nato ng aton nga audio kay ara naman ang video ni Ma'am Maricel. Ang audio na lang medyo wala pa. Samtang gina-plaster pa da no ti amo na sa aton dira nga mga kabombo base miyara makamo sa mga eksperyensya kaangay sina ma-share niya sa amon sa karon diri sa aton nga YouTube channel kung sa diin ti live man kita sa karon malantaw kita mga kabombo ti hindi man naton pagkalipatan niya mag-like mag-subscribe kag mag-share sa aton nga mga programa. Ito sing anta biliwat mo Bazalde. Ma'am, maayong gabi. Wala gid mo Bazalde nagasulod. Sige, gina-establish na ito mga kabombong audio, no, para, syempre, ari namin, naging na siya kay may video call na gid, no? So, mas manami, gid kayo makita natin ang itsura ni ma'am. So, ang audio naman subong ato nga gina-establish. Bambasali, kagwapa, gali Bambasali kay Mama Maricel, no? Ati, syempre, tanan-tanan gid gwapa. At ako gani daw nahuya na lang ko di gani. Mahalin na lang ko di guro. Kaya ati, syempre na, maayo man kayo nag-upod sa aton sa subong si Ma'am Maricel para ipakigbahin ang iyang eksperyensya. Sadto, sang ara siya sa teenage years kung sa diin nagsulod siya sa kabuhi na nga may pamilya balabong Bojaire nga hindi mahapos nga grabe man ang iyang eksperyensya bong Bojaire. Sa madumduman ko gani nabasahan ko niyang iyang article gid siya. Writer. Kung paano ang ilang eksperyensya sang una sang iyang mister kung paano nila gin atipan bing ilang baby mabulubudlay pa sila kay at that time daw pagkabalo ko estudyante pero ibalo nato din ang dugay-dugay ang kabugusan gid niya detalye syempre ang ako niya marites lang man tayo. Marites lang to nga details area facts yun no. So kanami mo masaldi po mga kalabanan mga writer gali mo nga mga kilala nga mga guest no. Kanami gid kasi syempre drama nila gina-express ang ilang mga balatyago no pagi sa pagsulat. Amo na gani mga kabombo kung may mga experiences kamo dira, may mga stories kamo, pwede nyo gid mapadala di sa amon. Pwede gid kamo maka-guest diri sa amon sa Hutik o kon ipadala nyo sa kahapon lamang. Sa kahapon lamang pwede gid willing gid si Bombo Jazz nga magbaton sa inyong mga istorya sang kabuhi. Especially na kung ang aton yung mga istorya sa kabuhi makahatagid sang leksyon, kag inspirasyon kag mga makahatag sang tips dira sa aton yung mga kauturan yung mga nagapamati nagalantaw syempre sa Banda mo Bambasali nahuya sila pero actually mga kabombo kanami gid akong i-share nyo sa iban nga taho ang inyong mga experiences inyong mga heartbreaks kay total puro sa man limang kalabanan mga gugma relasyon ang aton nga topic sa Hutik. So kanami gid at least makuhaan balas ang lesson Bambazalde no ma-share nyo dako na nga butang maka-share kamo sa inyong experience kag sa mga lessons man sa inyong nga life sa iban nga taho kay maiban Bambazalde nga wala sang experience abis amo nga butang pero may kakatun-an wala experience bati ko gwapa na sa pero ang bali mong Bojaire damo gid siya kuno natun-an sa mga gina-share diri sa aton nga mga guest sa kada Domingo. Oo. Kasi Bambasal, di ba? Tiko damo, hindi ka nagali damo. May natunan ka do expert ka nagali ako ng Bambasal din, no? Ako yung mga natunan ko, halin na natanan sa mga kilala ko. Oo. Ang gina-share mo, di puro sanan mga kilala mo. Siyempre, mga experience sa mga kilala ko sa dito, kilala ko di sa diri nga lugar. Ginatipon ko na akong gina-share ko man di sa inyo. Baga gina-chismis. Kumusta na nga aton nga connection? Samtang wala pa no, gina-establish pa naton gihapon ang aton nga connection kay Ma'am Saura. Medyo matamaton naton ang iban pagid naton nga detalye sa sini nga topic ko. Bombo Jaire. Kabalo Bombo Jaire. May ara nga 7 ka mga problema, relationship problems nga ginaatubang. 7 lang ni ang ginutang nga ginatubang sang mga couples bala nga nagapakasal sa mga bata pa nga edad. Ang iban sa aton yang pagpakasal grabe gina-imagine na
Yung Bombo Jairi, paano mo gina-imagine ang pagpakasal mo, abi? Bombo Salde, wala ko pa nag-imagine ang pagpakasal. Wala pa ko gani sang blank na yung itsura sang groom. Doon mo na. Pero at least bisan blank ang groom ba lang imagination mo nga ara ka sa altar. Paano mo ma-describe yung Bombo Jairi? Wala gina actually Bombo Salde nagasulod sa pangunahuna ko no. Wala ko ginaya panumdum ya kung ano tsura sa akon gown, kung pila ka bilog ang akon nga mga maid of honor, kundi namon venue. Wala ko na ginapanumdum Bombo Salde. Ako ano ang theme, kung ano amon team song, kung ano akon nga wedding vow. Wala pa kaya kasulat wedding vow. Pero kalabanan muna no, nang ara na sila kung kiss ang mindset, although nga handom lang na. Pero gasulod na sila nga minsan, ano ihan ang feeling, nagalakat ko sa altar. Tagsa Bombo Salde, may isang dream wedding, no? Na panumdum gid do ka na. Ano mo dream wedding ya Bombo Salde? Ati. Ano? basta wedding, okay. Pero sugutan nato no, diri no. Ana naguro Bombo Salde sa piya ka linya no ang aton nga guest. Te balik kita no sa aton nga guest sa subong nga gabi. Si Ma'am Maricel Saura Gonzales, yara na nasa piya ka linya makaupod pa sa subong nga gabi, ma'am. Si Bombo Salde Foro II kag Bombo Jairi de los Reyes may gabi. Oo, sige. Bombo Salde, balikan to ang 7, no? Ang 7 ka mga, audio. Ang balik kita, no? Sa una, diri nga problema, nga kalabanan, ginaatubang sang may pamilya. Ako ko nagsulod sa pamilya, samtang lamharon pa, una dira ang nahanungod sa kwarta. Biskan guro hindi lamharon, Bombo Salde, may mga, biskan hindi lamharon, biskan hindi guro nagsulod sa mga, no? Pero kung case, syempre, wala pa sila na-establish, wala pa sang trabaho, abi. Kasi syempre, estudyante pa lang mo. Amo na kung case ang strain, sila yung nga duha, bilang mag-asawa, kay syempre, mabulubudlayan sila, mag-manage sang ila yung financial capabilities. Budlay, pagkat kung wala ka i-manage, wala ka finances. Bisa niya wala ka i-manage siya, ang bill mo ya sang kuryente, mo ya kung ga-arkila ka lang na bisa balay, ang house rent mo, ara na yung gihapon, balayran mo ginaya, wala ka gin sa may mahimo, ang imo, dara nga problema, ang pagpangita sang kwarta, dira kung medyo daw nagaka-problema. Magluwas pa, Bombo Salde, ang gatas pa, ang diapers, no? Kung ginatunaan ni nasang away man sang magpamilya, kung sang mag-asawa, kung may kakulang abi o kung nabudlayan sila sa pagpangita sang ilang financial needs para sa ilang pamilya. Correct mo, Salde. Number 2, communication issue. So, ang mga communication, gid ka kung kaisa, no, ang masamigid nga rason man bala sa mga problema sa relationship, no? Ang masaming rason kung nga nagapakasal temprano pa ang magkarelasyon is permis sila bala ko no bala Bombo Salde of the night mo. So, kung married na kamo nga duha, kamo na gini of the night 24 hours except lang kung magwa syempre ang imong bana, no. Normally kung amo nang edad Bombo Salde siguro kaysa dasig pa na matakan, especially kung mga teenagers bala ginapangita-ngita pa naguro nilang ilang freedom bala Bombo Salde. Galing kay tied ka mo sa responsibility. So mabudlay kung hindi ka mo bala maka-communicate bala gilayon bala sang maayo, especially Bombo Salde ang mga teenagers do amo pa ng budlay pa ba lang ilang mag-communicate sila bala, especially sa mature nga mga butang Bombo Salde, no? Ikatatlo, ara ang daw restricted, yun hambal mo na to kagina nga syempre ara pa na sila kung kis nga panghuna-huna ang friend circles nila ang ila to nga isang una permi sila galagaw-lagaw sa mga beach, ang iban ga bar hopping abi, ang iba naman yung mga lalaki ga barkada ga rides mayara na nagsulod na si baby. Kung kiss daw pa matyagan nila, restricted ang ilang giho, hindi na ko pwede to kaupod sila to nag-outing to sila, hindi kaya kaupod. Kung kiss bangod sina, nag-aaway man, nagatuga man nga daw hindi mag-intindihanay ang couples ang mag-asawa. Number 4, Bombo Salde, problems with the in-laws. Amo ginano mga in-laws gan kaysa mga mother-in-laws, normally do wala mayo mo mga father-in-laws Bombo Salde, no? Pero mga mother-in-laws do amo gini permi ang do gakaano gino
nga problema gid sa nga wala ta man ginapakamalaot di ang mga in-laws Mamasalde. Pero amo na masamigid ang isa sa mga problems man sa relationship, especially kung hindi vote no ang ginikanan sa imong nga partner sa imo tido ara ya do medyo imbes ba lang matawhay masulhay ang inyo pag sinulayo do medyo may gamo pa gamay. Ti dugangan naton ni nadugay-dugay no balik kita diri sa aton nga guest sa subong nga gabi si Ma'am Maricel Saura Gonzales. Ma'am Maricel makaupod mo sa subong nga gabi si Bombo Zaldi for the second kag si Bombo Jairi de los Reyes. Mayong gabi ma'am. Mayong gabi. Sa wakas nabatian na gid naton si Ma'am Maricel. Yes. Ma'am Maricel pila na ganing imong nga edad sa karon? Turning 27 tomorrow. Wow, birthday gali advance happy birthday para mo sa Ma'am Maricel. Salamat. Ti ikaw ma'am no, kasal ka na gid no sa imong mga mister? Oo. Ano nga edad ka to sang nagpakasal ka mo sa imong nga bana? 22 na after graduation. After graduation ma'am sa college ma'am no? Oo, bali 5 years na kami antes kami nakapakasal. Wow. So mga subong mga more than 10 years na kamo gali mga nga in a relationship gid sa imong mga bana. Oo. Ti Ma'am Maricel no, 22 ka mo to na nagpakasal. Pero antes na sang 22 years old nga 22 years ka nagpakasal ka mo. Paano ka mo binangin ka mo sa imong nga boyfriend? Ano ka mo to college naman o kon high school pa lang? Actually college like Miss Freshman Representative then SSG officer si John. Tinigdo kami kilala na eh. Kay Permi nga dani especially mga SSG balati sila gina masami ma'am no ang naga sa inyo at freshman representative si ma'am. Amo nagalibong Mazalde nga kagwapa kay Ma'am Maricel no. Pero ano to edad mo Ma'am Maricel sa nga time nga to sa nga ikaw ang freshman representative sa nga inyo nga college? Actually 16 pa lang ko to. 16 ka pa lang, imo yung mister? 22. Wow, medyo dako-dako man lang ilang gap, no? Sa 6 years ang inyong gap sa inyong mga mister. Ti anong nangin ka mo to sang first year ka sang imo nga boyfriend, may nagka-baby ka mo sad to, ma'am? Oo. Sa karon pila nang inyong nga baby ang edad? Manog na siya, manog 10 years old sa May. So bali 16 years old kagito ma'am no? Sang na nagbusong ka ma'am. So kamusta man to ma'am ang imo nga feeling una ma'am sang na-discover mo ma'am nga may nga nagabusong ka to ma'am to ma'am ang imo nga nabatsyagan? Syempre, cool ba? And then, daw may guilt kay ginapaeskwela ka sa parents mo. And then, wala ka nakatapos, nagbusong ka. So, may guilt gid always sa imo, Like, parang, mura siya, daw na-delayed lang ang mga goals mo at that time. Pero amazing, Bombasal din, no? Kaya nakagraduate si ma'am at 22, di ba? Daw ginpursu niya gid daw medyo na antala gamay. Ti kumusta naman niya paano mo ginpahibalo sa inyo nga pamilya nga nagabusong ka na nga ti syempre medyo mabudlay kay ga eskwela ka pa sadto to ti bago ka pa lang kasulod sa college? Budlay. Actually, pagpabalo ko sa parents ko, na-remember ko, Christmas pa to. So, yes, budlay gid siya, pero kinanglan, kay need mo man support system sa parents. So, hindi mo gid siya pwede nga i-hide. Kamusta man ma'am ang ilangan ng reaction, ma'am, sa nga imo nga mga ginikanan sadto? Syempre, kay kamagulangan ko, and then, before, as in, pigado-pigado, si Papa daw gakarga tapas lang siya, then si Mama, like, bulig-bulig sa uma, and, disappointed. Pero,
dako lang pasalamatan ko sa parents ko kay like never gid ko nila nga ginpabayaan or ginsalikway same sang kakita ta bala sa iban nga no. Never gid. Ti sa nga amo to nga time no sa pagpabalo mo medyo nakita mo ang disappointment sa ila. Ti nakita mo man nagbag-o ang ila bi nga panulok sang nag-abot na si baby. Oo, nagbag-o pero actually ang struggle, ang process bala from start nga kay syempre kung taga-uma ka like bisan diin ka magkadto or like bisan ang parents mo pagpuli nila mahambal sila ay nakita ko to si Amuni hambal yan nga nagbusong gali bata mo daw ka amo na bala daw hindi lang ikaw ang ga-suffer sa consequences sa imo action kundi pati ang parents mo. And pag abot sa amon baby okay gid siya kay daw kakita man bala sang parents namon nga yes kapaningwa man kami. Oh, hindi kita nga malikawan niya bang masal yung mga marites no sa baliwan. Anong latest yung mga ginailangan mga ginapamahaw panyaga panyapon. So ano ma'am ang after to ma'am na decision ka mo ma'am sang imo nga boyfriend sadto nga kagbana mo na subo nga maupod na lang ka mo ma'am or nagstay ka mo gihapon separately sa inyong mga ginikanan? Actually, nag-decide kami nga maupod like sa iya parents for how many months or a year siguro. But then after na nag-decide kami nga like mga buhi nga kami lang para man bala daw makastand man kami to prove nga kaya namon like kaya namon ibangon amon kaugalingon nga hindi kinanglan nga mag-suffer man sa parents both parents namon because sang amon nga gidaobra. So gusto namon maging responsible na. Sang mo to nga time sang nagbusong ka abi, ano nang yung decision mo kung sang pagbata mo na nag-stop ka mo sang pag-eskwela sang imo nga mister? Nag-stop gid kami as in nag-stop kami and then dito ko wala ko idea kung ano daw wala nagsunod sa pinsar ko nga gusto ko magbalik eskwela. But then one time, amo na to pagsipak naman, like garrent na kami, pero gamay pa to iya sweldo. So, ang bata ko, actually ga-breastfeed ko. And then, nag-stop sang breastfeed akong bata, gapangita siya like milk. And then, wala gid, as in wala gid kami that time. And may leftover daw, may nagtig-ana na wala nga kape, wala sa suludlan. Amo lang ito siya ang nakita ko and then ginbutangan ko siya ininit, ginbutangan ko siya kalamay, ginbutang ko sa feeding bottle niya. Kay that way, amo lang na nakapahipos sa iya. So, that time na-realize ko nga, hindi kinanglan nga maging makontento ko kung sadiin ko ara subong. So, after that, daw amo to siya nga situation nakaparealize ako nang kinanglan ko magtapos sa eskwela. So, nag-decide kami nga magpa-enroll kami. Grabe, no? Pamasal at a very young age. Amo na ang na-experience ni, ni Kag mabudlay pagidya kay Mama Maricel, binamabatian mo ang baby mo, nagahibi, ti wala ka sa mga padede, kay wala ka sa mga gatas pa nga inabakal. Ti ano kasakit bi ma'am sa imo nga part nga amo na nga sitwasyon? Actually, sakit siya. Alam daw kakita mo ba mo bata nga nag-suffer. So amo na dapat ta like ibutang sa aton mind nga hindi lang kay kita lang ang mag-suffer sa mga actions ta. So imagine tungod sa actions mo hindi pa ka mo ready, nagsulod ka mo sa amo na nga sitwasyon, pati bata niyo na naapektuhan. So kinanglan gid mag-think twice before ka magsulod sa amo na nga sitwasyon. So, kanami man no, sa mga words man ni Mama Maricel Bombazalde, no? Pero for sure, ma'am, kumbaga, do wala ka man, ma'am, although mambal ka ma'am nga siguro, may hara ka man to ma'am mga regrets siguro sa to, ma'am. Pero makambal ka nga happy, kag blessing, gid subong ma'am ang inyong nga baby, ma'am. No? By the way, may pila na kabilog yung baby, subong ma'am, nagaisahanon siya gihapon? Oo, isa lang. May mga what ifs
Pero Mm. regrets, wala. Kay, I think kung wala man nagabot ako amon baby, wala pa Mm. siguro siling nga naningwa gid nga maka-graduate or feeling ko guro okay na sa akong like maka-eskwela ko, okay na daw Mm. amo na. Pero subong ang may goal siya, daw may mga priorities ka nga daw ginalista mo, ginaamat-amat mo siya labot. Ti sa malawig nga tinion ni na Ma'am Maricel nga ti syempre nagugdanay ka mo, upod ka mo sa struggle sa mister mo sa pag-atipad sa bata nyo. Ano ba ang sikreto nyo para na-survive nyo to halin sang teenager ka mo tubtub sa nag-mature na gid ka mo? Ang sikreto lang siguro, faith. May faith ka gid dapat sa imo self, sa inyo both sa imo partner, sa Ginoo. Kay we've been through a lot gid nga situation like naka-transfer kami siguro balay like 8 times ginapahalin kami sa ginarentahan namon kay hindi kami ka-pay sang house rental, sang bills and everything, and then may mga situation nga like both kami graduating na, and then syempre kung graduating ka kadamo sang balayran nila nga like yearbook and then kindergarten amon bata. And then that time daw nagsabay nga like nadulaan siya obra. So as in daw ka struggle siya. Arap lang daw makahambal ka nga daw kawala na hope. Pero may miracle gid daw hindi mo lang mabalaan kung paano ka nag-survive. Ang importante daw wala ka balan wala ka nagpadula sang pag-asa nga ma-survive mo ang amo nga situation. So, grabe bang basalte sa pag-story pa lang ni Ma'am Maricel sa ilang inagyan do feeling ko pang kahapon lamang ning ilang Ma'am kasi gusto mo magpadala sulat ma'am sa kahapon lamang mo ipabasa naton kay Miss Jazz ang inyong story inyong inagyan si Mavana. Yes, pwede gid. Ti dira no kay grabe gid ang inyong eksperyensya sa imong nga bana, hindi gid malahog-lahog man naton. Ano ba ma-advise mo sa iban dira nga mga bata pa man o kung bag-o pa lang ya nga nagsulod sa kabuhi may pamilya, anong mahatag mo bisila nga mga advice, ma'am? Ang ma-advise ko lang especially sa mga teenagers subong, hindi sila mag-rush into things. Kay may mga perfect timing ina at first lang na daw feeling mo kanami gali kung ara sa imo tupad ang imo nga pinalangga. But then wala ka kabalo nga kadamo-damo sang factors bala nga sa process sa inyo pag-upod kadamo sang sa mga problema. Kag i-enjoy danay nila ang ila life, like i-focus danay nila ang ila self sa ila goals kag paminsaron nila kung ano ang inspirasyon nila para malabot ang amo nga goals. So wala ko gina-encourage ang iban para sa like maging teenage parents kay hindi ko gusto nga like ma-experience nila ang kabudlay, and then may ara naman iban nga may bata na naman nga magsakripisyo tungod sang na-commit nga ang mistake sa ila parents. And sa mga teenage parents na naman subong, ang ma-advise ko lang siguro is never ever give up on your dreams, kid. Hindi tungod kay ara ka na sa amo nang sitwasyon, hindi tungod kay may bata ka na mahambal ka lang amo na lang gid ko ni. No, hindi amo na. So dapat mo paminsaron on the brighter side nga gintagaan ka another reason para maging inspire ka, para may reason ka nga mas kinanglan mo maningwa, nga mas kinanglan mo may bright future para sa imo bata kag sa imo family. Wow. Do bang Miss Freshman nga sabat mo Basalte, no? hindi kinalaglahog kay Miss Freshman sa first year college si ma'am. So, ma'am, basi miyara, kada ma'am gusto i-greet ma'am o kung tamyawon subong. Especially ang imo nga mister, sino pangalan kang sa imo imo nga baby. mister? Yes, gusto ko lang i-greet akon Mr. si John Vincent Gonzalez, akon bata si Princess Kiara Gonzalez, and I want to greet man sa mga teachers naman before nga nagpasugot nga ginabitbit ko bata ko since first year until nag-graduate ko sa room biskan hindi pwede. So gusto ko lang mag-greet kay
like kay Sir Andale, kay Sir Chin, kag kay Sir Pau, kag sa ibang nga teachers. And of course, sa akong mga friends, kay Annalisa, Rona, and Maricel, kay sila ginaya ang like daw ka nanay-nanay man sa anak ko, gabulig sa akong bantay until nga mag-graduate kami. Madamo gid nga salamat sa imo, ma'am, no? Grabe gid ang imo ang ginpakigbahin sa amon nga mga experiences mo. For sure madamo gid sa mga natun-an nabalo ng aton nga mga listener kag viewers sa subong nga gabi. Madamo nga salamat, ma'am, sa pag-upod mo sa amon sa subong nga gabi. Thank you, ma'am, kag maayong gabi. Thank you. Thank you. Aton nga nabatian ang mga kabombo si Ma'am Maricel Saura Gonzales. Nga nakigbahin, grabe ang iyang experiences sa Bombo Jairene, no? Dito pa lang sa pag-atipan sa ilang nga baby, tub-tub ya sa graduating at sa diin nga wala na pang bayad sa mga bills nila sa balay. Kanami lang Bombozalde, kay wala sila nag-give up nga duha sing iya nga bana sa ilang nga pag-eskwela, no? Kay dungan sila or pareho sila nga nag-graduate nga duha Bombozalde, no? Amo ginamahambal naton nga dako gid nga butang, dako nga bugal kung makatapos kita sa pag-eskwela. Kay mas dako ang aton nga nga field nga pwede naton nga masudlan, mas ma-improve naton ang aton nga kabuhi, ang aton nga pamilya. Kaya namin sa mga words of wisdom maginhatag sa aton nga mga guest for tonight, Bombozalde, no? Galing kay ginakulabos na kita sang oras. Amo gid liwat naman na sa masunod naman kita nga Domingo, liwat naman kita mag-updanay mga kabombo kag sa katapusan kami nga nangintag hutik sa kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro the Second para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We